Alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard, sige kog pulang, ulti kog buntag gabi imo. Kinanglan sa akon nga kubra, alerto gid ko sa 24 oras. Gatikid ko, vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka nga butika. Mighty C. Ang Alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C, epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time. Alas 6. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Huwebes nga adlaw, Disyembre 12, tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa amon official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gyapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalawan sang D3 Bio. Nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil para sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumal sang D3 Bio sang Clinical de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, aerial survey ginpatigayon sa palibot sa Mount Canlaon sang gintukod nga task force suno sa OCD Region 6. Sa dugang balitang lokal, banwa sang San Rafael, may pinakamanubo nga kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo. 44 anyos sa unang casualty o napatay nga na-record sa nasambit nga banwa. SITG Lamila, may duha ka persons of interest sa pagpatay kay Santo Niño Kapitan Michelle Lamila kag sa bana sini nga si Rodney Lamila sa banwa sang Dueñas. Sa piyak nga bahin, Iloilo Police Provincial Office o kan IPPO, ginakabig nga second most wanted person si John Castro Jr.
Sa ato nagapanguna nga balita nasyonal, PVolks nakarecord sang masubra 7,000 katonelada sang asupre nga ginbuga sang bulkan kanlaon. Samtang BICAM report na tuhoy sa 2025 budget, ginratipikahan na sang Kamara. Sa balita international, kapulisan sa South Korea napaslawan nga masulod ang opisina ni President Yoon. Sa balita sa patagsang sports, Saudi Arabia napilian nga mangin host sang 2024 FIFA World Cup. Balita sa patag sa entertainment, Jose Manalo kag nobya nga sini nga si Jean Maranan masako na sa pagpanghanda para sa ila kasal. Kagamay ito ba ng mga headlines sa nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mapamantalaan bas pamabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:10, kagkaroon sa detalye na sang mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds, and sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa baby ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sa kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Magklinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa mga balita lokal, nagpatigayon sang aerial survey sa palibot sa Mount Canlaon ang Office of the Civil Defense, Philippine Volcanology and Seismology o PVolks, kag Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, Region 6 and Region 7, kainasang aga. Base sa inisyal nga findings sa mga otoridad nga ang tanan nga ash emission kag eruptive activity ang nagikan sa summit crater sang bulkan. Dugang pa nga nakitaan naman sang phytoclastic density currents deposit sa area nga sakop sang permanent danger zone nga ginakabig ang delikado bangod ini ang kombinasyon sa abo, volcanic cases kag mga bato nga nagikan sa bulkan. Kasunod sang gilpatigayon nga survey, naghiwat naman sang meeting upod ang provincial government sang Negros Occidental. Naobserbaran man ang pagkalma sa bulkan kung ipanggid sang tinalikdan nga mga inadlaw. Sa dugang balitang lokal, yara na lang sa 176 tanan ka mga eskwelahan ang nagkanselar sang face-to-face classes subong nga adlaw Desyembre 12 tungod sa epekto sang paglupok sang Mount Canlaon. Sandig sa data sang Department of Education o DepEd Region 6, nakabalhag sang 109,883 ka apektado nga mga estudyante. Sa nasambit nga numero, yara sa 47 ka eskwelahan ang nagikan sa Schools Division Office o SDO Bago City, 30 sa La Carlota City, 98 sa Negros Occidental, kag isa naman sa San Carlos City. Nagbuhin diri ang mga eskwelahan nagikan sa Schools Division Office sa SDO Antique, Guimaras, Himamaylan City kag Iloilo Province nga hindi naman sa karon apektado sang ashfall. Sa iban pa naton nga balita lokal, yara lamang sa 48 ka kaso sang dinggi sa San Rafael, Iloilo nga makabig nga pinakamanubo nga kaso sang dinggi nga na-record sa probinsya. Ini ang ginkumpirmar ni Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head sang Iloilo Provincial Health Office o IPHO sa interview sang K5 News FM Iloilo. Suno kay Quinyon nga ang San Rafael sa karon ang yara sa pinakaulihing nga pwesto sa 43 ka mga local government units sa probinsya kung basihan ang na-record nga kaso sang dinggi kung sa diin nagapanguna diri ang Uton nga may 671 ka mga kaso. Dugang pa sang doktor nga 20 ka mga banwa ang may na-record nga casualty kung sa diin ang 44 anyos nga napatay ang gikan sa San Rafael nga pinakaulihi nga na-record nga napatay. Sa kabugusan, yara na lamang or yara sa 11,550 ka mga kaso sang dinggi ang na-record sa probinsya kag 33 na ang patay. Sa aton dugang balitang lokal, matapos ang 3 ka adlaw nga pagpabulong sa Western Visayas Medical Center, ginbawian na sang kabuhi ang 54 anyos nga lalaki nga gintiro sang iya bayaw sa barangay Dorong Antig, Bawon, Iloilo, pasado las 8 sang gabi Desyembre 8. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Dorong An Kapitan Joel Cabalar, nga alas 5:20 sang kaagahon Desyembre 11, sang napatay na ang iya tiyo nga si Jonic Medina matapos nakaangkon sang patal nga pilas, matapos ini nga gintiro sang sospek nga si
Agustin Dolido, laiyara sa legal nga pangidaron, lunsay residente sa nasambit nga lugar. Suno pa sa punong barangay nga nagaguluwa o kon nagguluwa ang tinais ang iyang atiyo, sang ini ang gintiro sang sospek gamit ang 12-gauge nga shotgun. Bases naman sa investigasyon sang Tigbawan Municipal Police Station, nga naaki si Medina bangod nga permi ginahigot ni Dolido ang yabaka, sagwa sang balay sini sa diin magahod para sa iya ang sapat nga nagatugas sang distorbo sa iya nga inog pahuway. Ini naman ang nagugat sang domtanay sang sospek kag sang biktima sa diin sang Desyembre 8 sang gabi ginkomprontar ni Medina si Agustin natuhoy sa isyu rason sa natabo nga krimen. Nahibaluan man nga lunsay yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon ang duwa sa natabo ang insidente. Magbayaw naman ang sospek kag biktima sa diin ang live-in partner ni Junik ang utod ni Agustin. Samtang kaso naman nga murder ang ginpasaka bato kay Dolido nga at large naman sa gihapon. Philippine Standard Time, alas 6:15, ang masrod nga mga balita lokal nga inyong mabatian. Ikadulong sa kalawan sang Mighty C, alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan. Gani pwede gid magtumarbisan wala sang kinanan. Mighty C labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke ag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. May duha na ka persons of interest ang Special Investigation Task Group o kung SITG Labila sa pagtiro patay kanday Santo Niño Kapitan Michelle Kagbana sini nga si Rodney Labila sa Bangga Tunoy, Barangay Tinukuan, Duinya sa tong Disyembre 5. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, ginpahayag sini nga dako ang ang posibilidad nga ang duha ka persons of interest among suspitsado sa krimen. Nahibaluan nga gikan sa tatlo, duha na lamang kamotibo ang ginasundan sang SITG Lamila nga mo ang pagtimalos kag pamulitika. Sa bahay naman sang pagtimalos madumduman nga sang 2008 may napatay si Rodney nga utod sang pulis samtang ang sa pamulitika amo bangod nga incumbent punong barangay ang isa ka biktima. Samtang ginakonsiderar man sang SITG Lamila nga gun for hire ang nagpatay sa mag-asawa nga Lamila. Sa piyak nga bahin, ginakabig naman nga second most wanted person sang Iloilo Police Provincial Office kan IPPO, si John Castro Jr. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay IPPO spokesperson, Police Major Rolando Aranyo, ginpayag sini nga madamo sang kaso si Castro ilabi na sa pagpamatay, rason nga ikaduwa ini nga most wanted person sa probinsya sang Iloilo. Nahibaluan nga nakahunong sa subong si Castro sa Tigbawan Municipal Police Station matapos ginaresto sang kapulisan, pinaagi sa gahom sang warrant of arrest nga ginserbe sa iya nga safe house sa Barangay Bagong Bayan sa Banwa sang Tigbawan sa tong December 10. Si Castro naman ang sospek sa pagtiro patay kay San Rafael Kagawad o kon San Rafael Tigbawan Kagawad Giovanni Triste sa tong October 24. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Castro, ginapanindugan sini nga gindepensahan niya ang iya kaugalingon bato kay Triste kag sa duwa ka iban pa nga upod sang Kagawad. Sa aligasyon sini, ginbantayan siya sang tatlo sa kawayanan sa San Rafael kung sariin manghinaw lamang ini sa suba matapos nagpanglimpyo sang iya ugsaran. Dugang pa sa iya aligasyon nga naghingyo ini sa tatlo nga hindi siya pagpatyon o kon pagpilasan apang ginhanaan ini nga labon rason nga ginunahan niya ini tiro sang duha ka beses gamit ang kalibre 45 nga ginapanag-iyahan sang utod ka boss ni. Ginpahayag pa ni Castro nga nagugat ang dumot ni Treste sa iya bangod nga sa ihibalo sang Kagawad nga gindampigan sini ang babae nga nagfile sang kaso nga rape bato kay Triste, duwa na katuig ang nakaligad. Samtang nagpangayo naman sang pasaylo si Castro sa iya boss nga si Bong Culada kag sa utod sini nga si Ambis Owa Representative Lex Culada matapos nadalahig sa isyu bangod sa posil nga ginapanag-iyahan nila nga ginkuha ni Castro nga wala sang pahanugot kag gingamit sa isa ka krimen. Ining gabahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kaluan sang Klinika DTX 500 Ampalaya the sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon, para nga mangin mahamok ang katulugon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madabo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant.
Sa dugang panaton nga balita lokal na kumpiskar ang balor 40,800 pesos nga balor sa illegal nga droga kay Richard Alokidna Ciudura, 48 anyos sa ginkasa nga drug bypass operation sa barangay Agmanaphaw, Mina, Iloilo alas 11:40 kaina sa aga. Nakip sa na-recover sa iya ang 2 ka plastic sachet sa ginapatihan shabu kag 1 ka sachet sang bypass item. Nakuha man sa iya paghinakop ang 200 pesos kag 1 ka duag blue nga coin purse. Naibulaan nga ang nasamit nga operasyon ang ginkasa sang Station Drug Enforcement Team sang Mina Police Station. Kag sa dugang nga balitang lokal, arestado sa Barangay Poblasyon Bingawan alas 9:35 sang aga Desyembre 12 si John Lester Angkayan Campos, 28 anyos nga residente sang Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. Ginserbahan ini sang warrant of arrest sa kaso nga pagbayolar sang Section 5 sang Republic Act 9262 o kon anti-violence against women and their children. Nahibaluan nga sadtong November 8, 2024, nagrekomenda ang korte sang 72,000 o kon 72,000 pesos nga piyansa para sa iya temporaryo nga kahiluwayan. Sa karon, yara na ini sa kustodiya sang Bingawan Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:20. Balitang National. Sa ilo kitaban mo sa detalye naman sa nagapanguna nga mga balitang nasyonal, ginadulong sa kaluwan sang klinika DTX Beauty Soap para sa may mga kati-kati, buni, bunggod kag iban pa, magklinika DTX Beauty Soap. Nagapamis ang kutis. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita nasyonal, naglabot na sa 7,019 ka mga toneladas ang sulfur dioxide o kung nasopri ang nagagwa gikan sa bulkan Kanlaon base sa advisories ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kung PVOLC sining aga. Nabatigan man sa bulkan Kanlaon ang 2 ka volcanic earthquake o kung ang pagtayog sa nakligad nga 24 oras. Naibroan nga nagapabilin sa gihapon sa alert level 3 ang nasambit nga bulkan. Liton kita sa dugang nga balitang nasyonal, ginratipikahan na sang Kamara ang report sang Bicameral Conference Committee para sa 2025 General Appropriations Bill o kon proposed national budget sa masunod nga tuig nga nagabalor sang 6.3 trillion pesos. Sa tion nga maratipikahan na sang Senado, ipasaka na ini sa opisina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para iya nga pirmahan agud mangin kasuguan. Ang 2025 national budget nga 10.1% nga mas mataas kung ipaanggid sa 2024 national budget nga 5.7 trillion pesos. Ginkalipay naman ni Speaker Martin Romualdez nga nalakip sa 2025 budget ang 16 billion pesos nga pondo para sa daily subsistence allowance sa mga soldado nga 350 pesos o kon 10,500 pesos kada bulan bilang pagkilala sa ila sakripisyo para sa pungsod Pilipinas. Ang ining bahin sa aton mga balita, ginadala naman sa kaluan sang Klinika DioFresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, indigin magkalipat magamit sang Klinika DioFresh Dio Roll-On para priska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sa aton sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Klinika DioFresh, the natural Dio Roll-On. Sigurado na ang katatlo nga impeachment complaint bato kay Vice President Sara Duterte nga kag ipasa ini sa mga religious groups sa masulod nga semana. Ini ang ginkumpirmar ni ACTA Teachers Representative Franz Castro. Nauna nang ginpahayag ni House Secretary General Reginald Velasco nga nalauman na nga mag-file ang religious groups ang ikatatlong impeachment complaint bato kay Duterte apang wala na ini naghatag pa sang dugang nga detalye. Sunod kay Castro nga ang duha ka impeachment ang gin-file ang wala pa matransmit sa Office of the Speaker bangod nahulat pa ang ikatatlo agud malikawan ang issues of technicality. Dugang pa sini nga hindi ini kumbinsido nga malabot sa Senado ang impeachment complaint bangod tatlo na lamang ka sesyon antes magbalik ang Congress sa Christmas break. Sa
Sa ato naman pinakaulihing nga balitang nasyonal, duha na kahagna ang ginfile sa mga kongresista nga miyembro kag nagapamuno sa House Committee on Good Governance o kon Good Government and Public Accountability. Bunga ini sang investigasyon nga ginhimo sang komite natuhoy sa isyu sang confidential funds, ilabi na ang questionable nga paggasto diri sa sang Office of the Vice President o kon OVP kag Department of Education o kon DepEd sa idalom sang pagpamuno ni Vice President Sara Duterte. Sunod sa chairman sang committee nga si Manila 3rd District Representative Joel Chua, iniyamo ang House Bill 11192 nga nagatalana sang regulasyon sa confidential kag intelligence funds kag pagpatuman sa nga silot kung sala ang paggamit sini. Gintumod man ni Congressman Chua ang House Bill 11193 kung sariin nakasaad ang mga regulasyon para sa Special Disbursing Officers o kon SDO. Suno pa kay Chua nga sa idalom sa nasambit nga hagna ang mga SDO nga magalapas sa kasuguan ang magapangatubang sang administrative kag criminal liabilities, pagapinahan sang perpetual disqualification sa pagpunggo sa public office o kung sa gobyerno kag madulaan man sila sang mga benepisyo. Katuyuan man sa nasambit nga hagna nga hugtan ang kwalifikasyon para sa SDO. Balita International. Sa ilo naman kita banwa sa detalye na sa aton balita international. Ginadulong sa kaluan sang Extend the Food Supplement for Men. Pero may kabalagi na kapoy kag madali lang kapuyon, tistingi ang Extend the Food Supplement. May makarut kag klabuwas ka nga nagapabalik sa gana kag nagapatas ang stamina kag performance. Kag nagapalawig sa aton sini or nagakontra sa kakapoy. Nagapayo man sang aton sini nga blood circulation. Gani mag-extend the food supplement for men. Ginraid sa mga pulis sa South Korea ang presidential office ni Yoon Suk-yeol. May kahilabtan ini sa gihapon sa pagpatuman niya sa martial law sa nakaligad ng semana. Nasulod lamang sa mga pulis ang Civil Service Office apang napaslawan sila nga masulod ang main building ni Yoon, bawod ginbalabagan sila sa mga security guards. Nagapabilin lamang sa opisina si Yoon matapos nga malutsan ang impeachment vote kag pila ka panawagan sa iya nga manaog na sa pwesto. Padayon sa gihapon ini nga ginaimbestigahan sa naglain-lain nga ahensya sa gobyerno bawod sa kaso nga insurrection kag treason. Sa dugang balita sa luwas sang pungsod, nagpanawagan ang France kag Germany sa Israel nga kakason na ang mga soldado sini sa buffer zone sang pungsod Syria. Suro sa French Foreign Ministry nga anuman nga military deployment sa separated zone sang Israel kag Syria ang isa ka paglapas sa disengagement agreement of 1974. Nagakadapat lamang nga kakson sang Israel ang pwersa sini sa nasambit nga lugar bilang pagrespeto o paghatag pagtamod sa soberanya kag territorial integrity sang pungsod Syria. Samtang ang Germany ang nagpahayag nga dapat magsunod ang Israel agod makaangkon sang tsansa ang Syria sa matawhay nga pagtukod sang bago sini nga gobyerno. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sang balita sa patag sang hinampang. Ginadulong sa kaluan sang Clinicas Pure Biotics. With 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, mag-Clinicas Pure Biotics, nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kulon. Agod makaliko kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Clinicas Pure Biotics, the fortified probiotics. Official na nga ginanunsyo sang FIFA ang masunod nga mangin host sang FIFA World Cup 2030 kag 2034 amo ang Saudi Arabia. Ang 2030 edition ang pagtungaon sa mga pungsod Spain, Portugal kag Morocco. Samtang ang 2034 edition naman, ang Saudi Arabia gid lamang ang isanon nga nag-bid agud makuha ang hosting. Madamo naman nga grupo ang hindi pabor sa pag-host sang Saudi Arabia sa nasamit nga torneo. Suno kay Michael Page, ang Deputy Director sa Middle East kag North Africa Human Rights Watch, nakaangkon sa madamo nga mga paglapas sa hosting sa Saudi Arabia. Sa hosting sa Saudi Arabia sa World Cup, magpatindog sila sang 11 ka mga stadiums kag 185,000 nga mga bag-o nga hotel rooms. Balitang Entertainment.
Kag sa ato naman balitang showbiz, nagahanda na sa karon ang TV host nga si Jose Manalo kag nobya sini nga anay itbulaga o kon EB babe dancer nga si Margin Jean Maranan para sa ila beach wedding subong nga bulan. Masako na ang duwa para sa nasambit nga pagpakasal apang wala pa naghatag sang dugang nga mga detalye. Madumduman nga sang December 2 sang ginhimo sang komedyante ang proposal sa iyanhobya sa isa ka resort. Kasado ang komedyante sa asawa nga si Annalyn Santos nga nagtaliwan naman sang January 2022 kung sariin may 4 sila ka mga kabataan, kalakip na ang mga aktor nga sanday Bench Manalo kag Nico Manalo. Sa ato naman pinakamaayo nga balita, sa 1 John 4:12 nagasling, wala pagid sing tawo nga nakakita sa Dios, pero kung nagahigugmaanay kita, ang Dios nagakabuhi sa aton kag ang iya gugma wala na sing kulang sa aton. Philippine Standard Time, alas 6:29. Kag amid tuban ang kabugusan sa aton nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, good evening lang dira sa aton nga mamaukod nga tagpalamati kag live viewers dira kay ka-K5 Marjon Aguirre kay dira sa may probinsya sang Iloilo, ka-K5 Joffrey Nonato Pagsugiron sa aton sini nga mga taxi patrollers dira man sa mga taga Sapa Miag-aw, good evening kay Mami Immaculate dira sa may distrito sang La Paz, good evening Mami Immaculate kag sa aton sini nga K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2. Mga ka-K5, padayon ka ba nga mag-like, mag-follow kag share sa among official social media pages ang K5 News FM Iloilo 88.7. Makitan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon nga TikTok account. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo, alas 7 tubtob alas 9, ang palatuntunan Phone Pal o pod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch o pod kay K5 June Kapulot. Kaya nga aton matahom nga drama Rihas Mabatian alas 4:30 alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Mga ka-K5, 13 Dias na gid lamang ang nabilin kag Pasko na. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gyapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Championing